Hugton sa Department of Energy ang monitoring bangod sa posible nga paghingalit sang iban nga negosyante sa tion nga tumanakataas ang presyo sang produktong petrolyo. Subong pa lang ang ginante sa parnasang ahensyang posible nga hoarding kag profiteering sa baligyan ng isang petroleum products sandig sa Republic Act No. 7581 o kanang Price Act. Ang hoarding kag profiteering pareho nga ginakonsiderar nga price manipulation kag mahimo masilutan pinaagi sa multa kag pagkapreso. Lakip sa dagdagan sang multa amo ang short selling, adulteration, hoarding, overpricing kag misuse of allocations. Nagapakigangot na ang Department of Energy sa Department of the Interior and Local Government o kung DILG kag sa Philippine National Police o kung PNP para nga may tikang gilayon nga mahimo batok sa magalapas sa layi. Sa Luzon kag Mindanao, may napasa ng reports kaangot sa irregularidad sa fuel supply kag sa retail practices.